Ang MRI delikado, ang MRI sakit, ang MRI hindi manami sa lawas. Pila lamang ini sa mga misconception o kung sala nga mga impormasyon parte sa MRI o kung ang ginatawag ng magnetic resonance imaging. Isa ini ka proseso sa pagkuha sang images o kung litrato sa sulod sang lawas gamit ang magnetic field. Sunod sa radiologic technologies nga si Nazar von Logroño, mas detalyado nga images ang sarang maproduce ang MRI sang organs kag tissue sa lawas. So ang aton sir MRI gagamit siya sir magnet. Yes sir. So ang imo lawas sir taga anti-energy gagamit ang magnet, and then ang lawas mo produce sang signals and then it's converted into an image. So amo na siya sir basically how it works. Halos bisan ano nga parte sang lawas, pwede mascan sang MRI. Pero ang pinaka-common, amo ang brain kag spine. Ginagamit man ini sa pagkuha sang images sang long bones. Most common gid ang brain imaging kag spine imaging. Tapos lately sir, may ara naman kami musculoskeletal imaging, mga long bones sir, mga femur, mga leg, mga ankles. So basically any part of your body pwede ta ma-scan sa MRI as long as stable lang sir ang pasyente and safe lang sir ang tanan niya sir nga kung may implant din man siya dapat safe lang sir sa MRI, and ang aton sir nga wala lang siya sir metal before siya magsulod. Ang MRI daw puti nga tamburong. Dili ginasulod ang pasyente para makuhaan sang images ang parte sang lawas. Nagadepende sa parte sang lawas nga kinahanglan ni maskan ang posisyon sang pasyente. Ang aton sir nga MRI do tamburong siya no nga gamay, and then may bed siya sir sa tunga, and then masulod na siya sir sa do tamburong. So kung ano sir ang aton area nga kanon, for example brain, so meaning ang ulo mo sir ara sa tunga-tunga na sang tamburong. So that's why sir one of our priorities gid sir before magsulod ang pasyente is their comfort. So before sir magsulod, kinanglan ang pasyente kalma, kaintindi siya sir kung anong himuon ta sa sulod. Isa ini sa mga ginakakulbaan sang claustrophobic nga mga tawo. Ang claustrophobia, ang fear sa mga magagmay nga spaces. Bungod masulod ka sa magamay nga space, kung i-MRI ka, ang claustrophobic patients ginakulbaan. Pero gina-explain anay sa ila ang proseso kag kung ano ang matabo sa sulod para makabulig pahagan-hagan sa ilang nga kulba. Usually sir mga claustrophobic patients damo sila pamangkot with regards sa paano matabo sila sa sulod, ano ilang mabatsagan. So para sa amon sir as MRI rad tech sir dire, we make sure lang naintindihan sang pasyente kung ano ang process. Nandano sir ang matabo siya sa sulod, and also sir kung gina-guide sila sir namon bali before ta sir mag-start no, gina-explain namon sa ila nga amuning mabatian mo nga sound, may gamay nga vibration sa bed, and also hindi sila mag-worry with regards to their safety kay before kami sir magsulod also ginahimo na namon ang screening for contraindications no. So hindi sila sir mag-worry kung ara na sila sa sulod kay they're all safe, and also kami nag-monitor. Yes sir, kami mismo ga-monitor kami sa ila, and may ara man kami nurses nga if ever they need them available man sir. Depende sa needs ng patient ang kalawigon sa proseso. Pwede 15 minutes, pwede 30 minutes. Wala sang may isulod sa imong lawas sa sining nga proseso, non-invasive. Mahigda ka lang kag mahulat. Gani wala sang pain, wala sang sakit. Kag magnetic field ang ginagamit sa MRI kag hindi radiation. Ang common gid sir nga misconception sa MRI dito sa sulod is may radiation siya no. But It's not the case. Kaya ito ang aton sa MRI magnet siya. So ang only lang sir nga thing what I would say nga do kinanglan ta i-prioritize with the patient safety is ang metals gid sir. Hindi ini delikado. Magluwas na lang kung mayara ka sang implant, pareho sang pacemaker kung stainless steel nga implant sa bone. Kinahanglan mo anis ang clearance gikan sa surgeon nga nagbutang sang imo nga implant. Magnet abi ang ginagamit sa MRI, kag may steel ka sa lawas, naga-attract siya diri. Pero sa panahon subong kalabanan sa mga implants ang pwede naman sa MRI. Pero para sigurado, may clearance lang halin sa doktor. Ang aton sir nga MRI,
since magnet siya, kinanglan sir kung may implant siya, for example pacemakers, for example lang iya sir nga may orthopedic siya sir nga implant, stainless steel sa bone. So dapat sir tanan na may clearance get from their surgeon. So dapat sir halin sa surgeon kay surgeon sir ang nakabalo sir sang materials nga gingamit. So dapat sir naka-state na da sir sa clearance nga ang ano klaseng implant ang gingamit, anong material ang gingamit, kag kung ano siya sir ka-safe sa MRI. Kung kinahanglan magpa-undergo sa MRI, magpa-schedule sa Riverside Medical Center. May mga instances abi nga may kinahanglan ka pa nga himuon antes magpa-MRI, kani mas maayo nga magpamangkot anay kag magpa-schedule. Kag subong, mas gipanubuan na ang rate sang presyo sa MRI. So usually sir, our procedures are all scheduled. Usually sir, unless kung stat siya or kung may ara kami sir bakante kay usually pwede ta sir isulod, pero kung contrast procedure, meaning may bulong tanga gamiton, may ara ta na sir preparations, usually normal creatinine. Kung abdominal procedures, kinanglan ta may bowel preparation para hindi gasi sir ang tiyan, mag-scan ta mas clearer. So basically before sir mag-scan kami, we have to schedule you for an appointment, and then also we have to make sure nga naintindihan ta sir beforehand ang ano sir ang process. For more inquiries, magtawag lang sa number sa screen.